ang mga likom sa mga selyo 3. Bugna 5:1-14. Ang linukot nga tulunan kag ang kordero. Kamusta naman kamo mga brother kag sister? Ari naman ako sa akong bag-o nga programa. Sang nagliligad atong gibuksan ang mga likom sa mga selyo 1 kag 2. Kaysa subong ato naman pagabuksan ang mga likom sang selyo 3. Amo naman ini ang aton topiko kag pagahambalan. Ang nanungod ang linukot nga tulunan kag ang kordero. Ini si Juan, isa na kamatutong nga alagad sang Dios. May madamo man ini siya nga naagyan nga pag-antos, pagpatas kag mga kabudlayan sa panahon nga ginhingabot ang mga Kristiyanos sa pagtuo kay Hesus Kristo. Kagintapok siya sa isla sing Patmos tungod sang iya pagwali kag pagbantala sa pulong sang Dios. Kag sa kamatuoran naging pahayag ni Hesus Kristo. Kag sa adlaw sang Ginoo, si Juan gindala sang Espiritu sang Dios sa kalangitan. Agod nga ipakita sa iya ang tanan nga mahanabo sa umpisa kag sa katapusan sang panahon. Agod nga iya man ini ipahayag kag iwali sa tanan nga mga pungsod, rasa, lingwahe kag mga hari nga ang tanan nga iya nakita kan nasaksihan sa kalangitan kag iya man ipahayag sa tanan nga mga katawhan sa duta. Kag ini si Juan, nagindala siya sang Espiritu sang Dios sa kalangitan. May nakasaksi kami nakita siya, si Pablo, nga isa ka Kristiyano. Nakita siya ni Pablo sa planawon sa 14 na katuig. Kag amo niya gipahayag ni Pablo. Nga may nakilala ako nga isa ka Kristiyano sang 14 na katuig ang nagligad. Kinsabnit pakadtos sa pinakamataas nga langit, sa langit. Wala akong nakahibalo kung nadala ang iya lawas o kung ang iya espiritu. Ang Diyos na lang ang nakahibalo. Nakahibalo nga ini nga tawo gindala sa paraiso. Korinto 12:2-3. Amo ini ang nakita ni Pablo sa iya planawon sang 14 na katuig ang nagligad. Agkaron, umpisa naton ang nakita ni Juan sa kalangitan. Sa paghukas sang 7 ka mga selyo magpaghumlad sang linukot nga tulunan. Matapos ang hilikoton ni Kristo sa duta, nagkayab siya palangit. Dala ini ang mga kalag nga yara sa kinadalaman sang duta nga ginatawag sang kapahuayan. Mga kalag nga mga matutom nga alagad sang Dios nga taga Israel nga nagkalamatay sang una. Kay si Kristo mga atubang sa amay sa kalangitan. Agod niya iyang pisahan ang ihilikoton sa kalangitan sa paghukas sa 7 kaselyo kapag humlad sang linukot nga tulunan. Agod nga mapadala sa kalibutan ini ang balaan nga espiritu. Kag si Juan ang ini ang magasaksi sinitanan nga iya nakita sa kalangitan. Pag sa paghumlad sing mga linukot niya tulunan kapag hukas sa 7 ka mga selyo, agod mabuyagyag initanan nga mga likom sa mga selyo. Bugna 5:1-5. May nakita si Juan nga linukot niya tulunan sa tuo nga kamot sang isa nga nagalingkod sa trono. Tasulatan ini sagwa kag sa sulod kag napitlan sang 7 ka mga selyo. Kag may nakita si Juan nga isa ka gamhanan nga anghel nga nagapahibalo sang mabaskog nga nagatindog. Sino bala ang takos sa pagbukas sa mga selyo kapag humlad sa linukot niya tulunan?
Pero wala gid sang isa sa langit o kon sa duta o kon sa idalom sang duta nga makasarang sa paghumlag kaning linukot at tulunan kay pagtan-aw sa sulod sini. Nagilibion gid si Juan kay wala gid sang isa nga takos sa paghumlag sang linukot nga tulunan kag sa pagtan-aw sa sulod sini. Dayon ang isa ka katigulangan nagsiling kay Juan. Hindi ka maghibi, tandaan. Tan-awa ay ang leon gikan sa tribo ni Juda. Ang dako ang kaliwat ni David nagdaog kag sara makahukas sang pito ka mga silyo ang makahumlad sang linukot nga tulunan. Ang pagsaysay o kon paghangop. Ining linukot nga tulunan nakita ni Juan sa kalangitan sa tuo sa kamot sang isa ka man nagalingkod sa trono. Ining linukot nga tulunan kasugpon pa ini naging pagtakop naging silyuhan sing anghel sa kay Daniel. Ang anghel nagsiling sa kay Daniel. Daniel 12:4 pagkaroon Daniel itakop ang libro kabutang nga inisang selyo. Tubtob mag-abot sa katapusan siyang panahon. Kagindala inis ang libro sa kalangitan. Kag amo ini ang pagkabuksan ni Kristo sa kalangitan. Kag ano naman ini ang pito ka mga selyo. Kag kun nga dapat gid ini nga mabuksan. Kay ini ang pito ka mga selyo. May madamo ini nga likom kag sekreto nga ginatago. Kay kun hindi ini mabuksan ini nga selyo ang yara sa sulod sini nga mga butang mga pabilin ini nga sekreto nga likom kag hindi mabuyagyag tubtob sa katapusan. Kay ini may madamo nga likom nga wala pagid nahibalan sing mga katawhan sa kalibutan. Kay ini nga likom dapat gid ini mabuyagyag. Agod nga ang tanan nga mga likom nga natago dire mabuyagyag kag mahibalan ini tanan. Ang nahanungod sa pito ka selyo. Kay kung hindi mabuksan ini nga mga selyo ang tanan nga manabo sa umpisa kay sa palaabuton sa panahon, ang tanan nga mga sekreto kag mga likom, hindi na ini mabuyagyag. Nga isa-isahon sa panahon nga ini. Apang sino naman ang takos nga makahukas sang mga selyo, kag sa paghumlad sang ninukot nga tulunan, bisan pa ini ang langit nun nga mga tinuga, nga bisan pa ini ang katigulangan nga yara sa kalangitan, kag ang mga tumuluo sang Dios na nakakabuhi sa kalibutan, ang mga tumuluo sang Dios na nagkalamatan nga yara sa kadadalman sang duta, wala sing isa katakos makahumlad sang linukot nga sa linukot kag pagtan-aw sa sulod sini. Si Kristo ang gintag ng aliyon gikan sa tribo sang Juda, ang dako nga kaliwat ni David, kag takos siya sa pagkuha sing linukot nga tulunan kag sa paghumlad kag paghukas sang pito ka masilyo kag paagi siya kamatayon takos siya sa paghukas sang pito ka masilyo naging silyuhan ni Daniel. Nga si Daniel naga kabuhi pa sa duta sing una. Bugna 5:6. Dayon nakita ni Juan ang isa ka kordero nga nagatindog sa tunga sang trono, kag ginilibutan sing apat ka buhi nga tinuga, kag sa mga katigulangan. Ang kordero nga daw ginihaw may pito ka mga sungay kag pito ka mga mata. Nga amo ang pito ka mga espiritu sang Dios agin padala sa bug-os nga kalibutan. Pagsaysay kung paghangop. Pag nakita na ni Juan si Kristo nga nakatindog siya sa tunga sang trono sang iya amay, kag ginalibutan sing apat ka buhang itinuga. Ining apat ka tinuga nakita niya makita sa bugna 4:6-8. Kag sa Ezekiel 10:14 sa palibot sang trono sa tagsa ka kilid nga apat ka buhi nga mga tinuga, nga daw puros na lang nga mata sa tubang kag sa likod. Ang nauna nga tinuga nga buhi daw leon. Ang ikaduha nga tinuga daw tinday.
nga baka. Ang ikatlo nga tinuga daw tawo ang iyaguya. Kag ang ikaapat nga tinuga nga buhi daw agila nga nagalupad. Ang kada isa sini sa apat ka mga tinuga nga buhi may anom ka mga patpat. Kag daw puros na lang sila mga mata. Sagwa kag sa sulod. Ining apat ka buhi nga mga tinuga, wala ini sila nagaunta sa adlaw kagabi sa pagkanta, sa paghimaya, pagpadungog, kag pagpasalamat sa nagalingkod sa trono. Ag ini naman ang katigulangan na naghalin ini sila sa mga tribo sang Israel, nagindala ni Kristo sa kalangitan. Ag ini naman ang nahanungod sa pito ka espiritu sang Dios. Kag ini ang jutay nga pamangkot. Kag ini jutay nga pamangkot sa paghangop. Diri sa bugna 4:5 nagasiling. Gikan sa trono may nagakirab nga kilat, ginahawd kag dinagoog. May pito ka mga sulok nga ginasindihan nga nagasiga sa atubangan sang trono. Ini sila ang pito ka mga espiritu sang Dios. Ag diri naman nabasa naton ang kordero nga daw ginihaw, may pito man ini kasungay kay pito ka mga bata nga amo ang pito ka espiritu sang Dios. At karon nabasa naton, yang amay may pito ka mga espiritu nga nagaupod sa iya. At ang kordero naman ginihaw, may pito man ini ka mga sungay kay pito ka mata nga amo man ang espiritu sang Dios. Ag aton ini padalman sing pang huna-huna. Kun amo, ang espiritu sing amay kag anak isa lang, ka espiritu ang nagaupod si ila. Nga amo ang gipadala sa bubos ng kalibutan. Ang mabasa naton ini sa Juan 3:34-35.